Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milago o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Magdamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa isatong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Hindi ba lang magpamahog? Kulugot sa imo Agay. Kasakit sa imo, mangusi, Ari mo ay itikon tamang ka. Ay, hindi ko mo na pagitika kay kakala. Wow! Daro kayong jigit ka mga duwa. Benji, Meg, ari nagali ka mo ni Mare. Dali ka mo diri, Okay. Kasweet sa inyo ba? Hey! Ayaw kaya rin na kamo. May dala siya nga electronic device. Para sa anong mga inimig? Tanawan ninyo sa TV screen ang video nga gin-record ko. Ma-flash na niya hindi madugay. Hara na. Ba? Ara na? Amat-amat na nga may makita ako sa screen. Babae nga malaba ang buhok. Kag nagasuksok siya sang bayo nga pulos bulak. Bulak ang design. Nagatalikod siya sa kamera. Kag ginasunod siya sang kung sino nga nagakuha sang video. Anay ka, pamilyar sa ako na lugar Bay, sa ato na school campus Nagliko siya sa kundin-din? Kag daw wala lang sa iya nga ginakuhaan siya sang video? Sino blang nagakuha sa iya? Ikaw bala lari, Meg? Hindi, Mig. Kuno mo sino gali? Ipos ka mo, anay. Karon ko lang isugid din sa inyo. Maglantaw, anay ka mo. Padayon gihapon sa paglakat ang babae. Kag padayon siya nga ginakuhaan sang video sang kung sino nga nagasunod sa iya. Kag nagakadto siya sa kundiin-diin nga bahin sang eskwelahan. Hala, nagliko siya sa madulom nga pasilyo. Ba,
May gintabo siya nga apat ka mga lalaki? Hala, ginhikap sang isa ka lalaki ang buli niya? Kag take note ha. Wala siya maakig. Sa baylo, nagbalos man siya. Ginhikap man niya ang buli sang amo nga lalaki. Hala, nagharukanay sila ho? My God! Ano inimig? Porn movie? Hindi na makapakibot sa inyo. Lantawanan niyo sa mayo. Himutari, kay tama kadulong. Hindi. Naglaba ang ilang mga dila nga apat? Siya man pala ang babae nga nagpatay sa classmate ni Justin? Kumpirmado na. Madamo sila. Meg, pwede mo ba kami masugilan kung sa tiin magarin ang video nga ini? Si Alex ang nagkuha sini gamit ang videocam niya. Sa nagligal lang inang adlaw. Sino nga Alex? Classmate ko siya. Kag isa siya sa nasalapuan nga patay kay ina lang sa aga. Ha? May, kung patay siya, paano nakakadto sa imong video? Ginatag niya sa ako ng SD card sang videocam niya. Matapos niya nakuha ang video kahapon sang hapon. Pero nga sa imo na ginhatag migaw, Tukod siyang ginpangayuan ko sang bulig para matultulan ang ginapanaguan sa mga panulay ngayon na. Apang tungod sa pabor ng ginpangayo ko sa iya, napahamak siya. Kagang duha pa gid niya kaabyan. Kag antes siya napatay, may ginkonfirmar siya sa akon. Ano inamig? Aral lang kuno sa malapit, Mig. Apang sagwa lang sang eskwelahan na hamtang ang kuta sa mga aswang. Ano? Oh, Mig Justin. Ano ka? Adali lang. May ipakita ko sa inyo nga mga still shots sa mga aswang sa akong laptop. Ara, tulukan ninyo. Kuha nila nga 3 tanan ngayon, ha? Kadamo gali sa ila? Kaglain-lain ang ilang mga dagway? husto ka matuod. Mayarang ang normal nga tawang ilang ay tsura. Apang hinali lang nga nagalabang ilang ang mga dila? May ara nga ido ang hitsura, baboy, kag kabog nga pispis. Kag may ara man nga mga nawong sang tawo, pero may mga pakpak. Kag may babayi man nga may pakpak, apang natunga ang lawas. Ano ini? Federasyon sa mga aswang? Kinanglan dublihon na to ng paghalong. Kag hindi kita magsalig sa kay bisan sino, sa sulod man, o kung sagwa sa eskwelahan. Kag hindi ka mo magpasatom, ha? Nga nakaibalo na kamo sa bahin sa ila. Likawan nato nga hambalan sila sa publiko. Ano ka? Aryo. Ikog sang pagi? Oh, Mig. Ihatag ko ini sa inyo, ha? Ginpahimo ko gidinay para sa inyo. Hindi ako makaibalo kung paano ninyo bitbiton ina. Nga hindi mahibalaan. Kag kamo nang bahala magbantay sa ilan ni Marie kag Hazel. Kaya daw mga lalaki ang ginapamatay nila subong eh. Samtang ang mga babae, ginakuha lang. Kag ginadala sa kung diin nga ilakuta. Gani maghalong gid kamo. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage.
Magapauli na gid man kita. Kakapoy. Kag nakabatsyag ako sang gutong. Ay, maluto kita sang panyapon, Marie. Buang. Hindi ako makahibalo magluto, no? Moral support lang ko. Sige ako ang maluto. Pero ikaw magplastar sang pagkaon sa lamisa, ha? Ayos, ah. Wow! 3 ka putahe ang lutuon mo? Oo, Kaya mo? syempre, no? Grabe. Mapalaran gi si Justin sa imo. Full package. Gwapa, mataas, sexy, mabuot, matipanon, kag makahibalo magluto. Salamat, gid Maria. Hazel, nano ka? Nagdamgo naman ako. Gindamgo ko naman ang lalaki nga ginasiling ko sa imo. Ang nagapakihilawas bala sa akon. Si Limuel. Ano? Oo. Nagadalagan ko na ako palayo siya. Apang ginasunod git niya ako. Nga ginadua ko niya pirmi sa damgo mo. Ambot. Nagalibog man ganing ulo ko. Nga, Masami niya ginahambal sa akon. Nga ginahigugma ko niya ako. ano pagid? Nga ako kuno ang gusto niya nga mapangasawa. Ang matuod. Nakilala ko na ang iya mga ginikanan. Kag sila man gani ang nagsiling nga ako ang gusto nila para sa ila anak. Sa din mo siya nakilala? Sadtong, dito pa kami nag-eskwela sa una nga universidad nga ginhalina namon. Pero, sang ginsugid po kay tatayng bahin dira. Daw gintarantar siya. Dito ka gindilian na niya ako nga magupod. O kung magpakighambal kay Limuel. Apang sugod man sadto. Nagsugod man nga nagbalatian si tatay. Hindi mahangpan kung ano ang iya ginabatsyag. Madamo nga doktor na ang naglantaw sa iya. Apang bisan isa sa ila, wala sang nakahatag sang husto nga rason sa paglain sang pamatsyag ni tatay. Malain ang duha-duha ko sa among nga lalaki sang primero prang. Kag subong, nagdugang na gid ang duha-duha ko. Hindi ayhan, aswang ang Limuel nga ato. Siya man sigurong lalaki nga may pakpak, nga nagabantay kay Hazel sa atubang sa ila dorm sang nagligad nga gabi. Obses siya katama kay Hazel. Kag hindi siya normal nga tao. Baskog ang duha-duha ko, nga hindi siya maguntat. Tob-tob, hindi niya makuha ang gusto niya. Apang hindi man ako mapasugot, nga makuha niya sa ako ng babae nga ginapakamahal ko. Bisan magpinapatyanay pa kami. Kinahanglan gid, ipahibalo ko kay Larry kag Benji. Kinahanglan nga masiguro ko ng duha-duha ko. Antes pa maulihi ang tanan. Hazel, makikita kita kay Larry. May ginatawag nga hypnotic gaze ang aswang. Inap nang ginatulog kagid nila. Ginatulog kanila sa imo mga mata. Kapag katapos sina, mapasunod ka na nila sa tanan nila nga gusto. Masunod ka sa ipabuhat nila sa imo. Sa tion nga makaangkon sila sang amo sina nga koneksyon. Kag makabilin sila sang marka o kon traces. Sa subconscious mind sang isa ka tao. Kag nagakatabo ina sa damgo. Gani bisan paano, maimpluwensyahan nila ang kaisipan sang tao. Bisan malayo pa ini sa ina. Ang buot silingon bala sina. Nga tubtubuhi ko na siya nga madamgo. Oo, Hazel. Kung siya matod na nagpadala sang hypnotic vibration sa imo, mahimo nga makontrol niya ang kaisipan mo.
sa nagkalain-laing nga paagi. Kung sa diin, kag kung saan niya gusto. Magluwas lang Magluwas kung, lang sa ano? kung madula ang source. Anong buot mo silingon? Magluwas lang kung madula o kung mapatay si Limuel. Ang pagigugma sang kasubong niya, wala sa nagakinahanglan niya pagigugma sang isa ka tao. Kag tungkol may abilidad sila nga magpadala sang vibrations nga maka-impluensya sa kaisipan sa isa ka tao, makuha gid nilang gusto nila. Kaya nagapati ako nga grabing kaluyag sa imo sang tinuga nga ini, Hazel. Inang rason ko nga ginasunod ka niya bisan din ka makadto. Ganing panugyan ko sa imo. Among hindi ka dapat nga mag-isa nun, ha? Dalon mo gid perming butilya nga may lana. Kaga inang abo kagasi niya ginhatag ko sa imo. Kag ibutang mo gid ang amon phone number sa speed dial mo. Para mas madali mo kami nga matawgan kung kinahanglan mong bulig namon. Salamat, gid Larry. Tandaan ko gid ang ginahambal mo. Big mayo kaya rin ang kamo. Kaya na pa ako nagabantay din sa guwa sang balay. Nga man, Meg. May jutay nga problema. Ha? Ano nga problema? Ato sa sulod si mama mo, kag ginapangita ka. Ha? Ay, wala mo pagalit masugid sa iya nga may nobya ka na. Gani, sorry gid big ha. Nasugid ko sa iya nga naglagaw ka mo sang makadali sa nobya mo sa mall. Kag daw naakig siya sa ginhambal ko. Justine. Dali. Masulod kita, Hazel. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman na wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist. Ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Magabian sa tagarinyo sa pagkumati ang magabatang umagsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa ato palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kaupod, sang isa kahandom. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Madugay ko na nga wala ma-eksperyensyahan. Ang maagbayan, ang mauyatan sa kamot. Nagahuti ka na sa mga matamis na tinaga sa paghigugma. Ay, hinali ko naman nga nadamduman si Ken. Masamiin nga nagakatabo kung nag-aisahanon ako kasubong sini. Paano na ayan siya? May iba na ayan nga nagapanag-iyas ang kasing-kasing niya. Do hindi ko gud siguro mabaton. Kung isa ka adlaw sina, mabalitaan ko na lang na nakasalapo na siya sang iban nga higugmaon. Samtang nagadugo pa ang kasing-kasing ko. Good morning, Tita Wen. Good morning, Taddy. Baby? Kiss anay tita, be? Bo!
ko na minamig dyan sa baby boy namon, ah. Tita Weng, nag-promise ka pala sa akon. Ha? Nag-promise? Ano na? Nga malagaw kita eh. Ha? Bo, ikaw ha? Hindi ka gadya malipat nga tabatsoy ka, no? Isiling mo, makaon na siyang damo nga ice cream. Dason, baklan mo ko damo nga ang panganan. Ay, oo, gali, no? At sige na, malagaw kita, ah. Ara! Ano ka? Silingon ko na si Mami. Ay nga bata, inihuo. Ako pa yang nalipat. Nakapangako, matuod ako sa iya. Ah, bahala na, ah. Basi kon magsunggod pa inikarang kung hindi ko pagtumano ng pangako ko sa iya. Ay, Diyos ko, Weng. Nadiri kita yung nagkadto sa mall nga iniman. Kamahal sa mga balaklon diri. Pawala lang bala. Dali na, ah. Dito kita makadto, ho. Pakauno nanay naton si Daddy. Mami, dito ang gusto ko. Uy, Weng. Nagatudlo siya dito sa second floor. Ako nang bahala, ah. Daddy, baby. Makaunanay kita, ha? Kagdason, amo ng pagsaka naton dito. Okay? Promise ah. Promise, ah. Bebe, apiranay kay tita, be. Aper. Inaiya. O, tadali na. Kay ma-order, anay kita sang paborito mo nga Chicken Joy. Mami, ato nga kung tuyo. Anak, Gwen. Oti, kita mo na, Weng. Sala mo gini. Nagsiring na gid ako nga hindi naton siya pagdalpon diri. Te, nagpamilit kagit. Jerlyn, nag-enjoy ang bata mo, ho? Hamak mo, ha? Pila ka tuig na siya. Pero amo pa lang siya yung makatapak sa mall nga ini. Ay, makaluluoy man gani siya, eh. Mas nga magwa siya nga makaluluoy karon kung wala ako sang ibakal sa itudlo niya ng panganan. Dali na. Mapauli na kita, Tadi. Tadi? Oh, hala! Wala na siya! Oh, Diyos ko! Weng, di na ba si Tadi man? Jerlyn! Ato siya gali, ho! Din! Sa sulod sang palaligyaan sang mga toys! Ay, karika! Kagduan natin siya! Mami, amo na nga ako, no? Oh, Diyos ko. Ang dako nga helikopter na ginatudlo niya mo. Mami, bay mo ni sa akon, Mami, ha? Bay mo ni, ha? Anak, kamahal sina. Baby Daddy? Ari lang, ho. Ang car. Hindi ko na, ya? May ara na ko na. Ari lang nga ako, no? Masaka ako, di bala? Ay, Diyos ko. Hala, may isa ka bulan nga arkilas ang apartment ang bilis sini. Mami, siling ko mo ning gusto ko, bro. Amo niya, Mami. Kami na lang ginatulog diri sa mga tao sa sugod mo.
Dumalipong ko. Tadi, anak. Dali na. Mapauli na kita. Hindi, kuya. Mabay, kuya, toy, Amo nang gusto, kuya. Amo nang gusto ko, mami. Amo nang. Tadi, anak. Ini ba ang gusto mo, Tadi? Uy, dayton. Ano? Gusto mo ini? Oo, amo nang gusto ko. Di pa kita gusto mo, ha? Kari ka? Dalton. Tadi, kun... Di pa kita gusto mo, Tadi, baby? Ato pagi daw, na. Ato pagi daw. Okay. Sige. Dali ka. Baby, please. Gusto na. Maluwi ka mo kay mami. Sige na, dali ka. Dito kita, dali ka. Oo, tito dayton. Wait. Jarlene, pabayaan na lang naton Talagsama lang nag-abot ang swerte sa kabuhis ang bata. Oho, wala ka bala makakita? Daw baklo na ni Dalton ang bilog na toy shop para kay Taddy mo. Himbuang nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sa magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang kamo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo makaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes, pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ay, Weng. Ako naman ang problema sini pagkatapos. Manikawid ang gatod mo. Kung wala mo lang ginhagad diri si Tadi, kung tani... Kung akig kaya sa akon, si Tadi sigurado nga nalipay. Oho, tulo ka balang bata mo. Amo ko pa lang siya makita nga mo sinang kalipay niya. Pero sala gani ini. Nasalaan pa yung amay sang bata si Dalton. Buot silingon, kay nasalaan siya nga amay, ikaw gadyang mangin mami Yudi, mag-sweetheart sila nga duha. Tapungol, gusto mo? Nga abalaya nga akig kagidyaman, nga nagainit kadyang ulo mo. Nga hindi ka nalang magkalipay para kay Tadi. Basta, sala mo gid niya, sala mo gid. Sa din pagid, ha? Wala na, tito. Wala ka na sa minanamian? Wala na. Ka mga laway na. Dasol ka mga gagmay. Hindi ko na yan. Okay, ikaw mahibalo. Sige na. Bayaran na lang natin initanan, ha? Miss,
Paliho ganit sa niyo? Ato na. Ginabakintol na sang sales lady ang mga toys nga ginpanudlo ni Taddy, ho? Abi ko anay, siling mo. Bad boy si Dalton. Kabuot gid lang sa iya, ha? Nag-usik gid siya bala sang tion kag kwarta para lang mapahalipay si Taddy. Ha? Kadagpainto ka naman sa nakita mo? Ara ka naman imuya. Nagapadayaw lang na tugod madamo sang tao sa palibot. Siyempre, nagahakwat sang kaugalingon niya nga bangko. Kag siyempre, gusto lang niya nga maggamay pagid ako sa kaugalingon ko. Tugod hindi ko masarangan nga ihatag kay Taddy ang mga butang nga gusto niya. Gusto niyang itampa sa nawong ko nga mahuyang ako nga sahi sang iloy. Hi, Jerlyn. Nagapraning ka lang imo, ya. Nagahambal ako sa matuod, no? O, ara na sila, ho. Nagapadulong na diri. Mami, damo ko toys, Nagpasalamat ka na kay Dalton, baby. Ay, oo, gali, no? Thank you, Dayton. You're welcome, baby. Ba? Intawag niya si Taddy nga baby. Kaya napulas pang ulo sini. Ha? Wala siya sang matarong na magtawag nga baby kay Taddy. Ay, anay ka. Dalton? Ano ba lang gusto mo nga itawag sa imo ni Taddy? Do kalain naman nga tawagong kaniya sa ngalan mo lang. Daw wala siya sang respeto sa mas magulang sa iya. Paminsalan ko pa. Pero sa subong, okay lang nga tawag niya ako nga Dayton. Kayo ni kani pamatian eh. Ay, oo gali. Ha? O nga Nagsugtalay na gali kami ni Taddy nga magkaon na kita antes ka mo magpauli. Ha? Mami, gutom na ko. Pero anak, gutom na ko. Tadali na bala. baby, Juan, madali lang. Jerlyn, palihog. Wala lang sa personalan, ha? Guwa na din bata para ini kay Taddy. Mami, dali na. Gutom na ko. Sige na, dali na ka mo. Dito kita sa food court. Ari pa, baby, oh. Kaon pa. Isiling lang kung pilang nagasto mo. Buwas, masugod na ako sa pagtrabaho kay lola mo. Kung makasweldo na ako, bayaran ko ikaw. Pero hulog-hulugan ko lang kada bulan. Madamo ako sa gastuhan eh. O nga, maging bakal bala ko para sa imo. Para kay Tading tanan nga pamakal ko, kag wala ka sang utang sa akon. Pero... Tapaki aning pride mo, bisan subong lang. Ginapabudlayan mo lang kaugalingan mo eh. Kag tungod dira, pati ang bata, nagkakapaiktuhan. Kung tindugan mo gid man siguro nga may utang ka sa akon, basi kung wala ka na sa ibakal sang gata sa anak mo. O kung iban pa nga mga kinahanglanon mo para sa balay ninyo. Paminsaron mo na lang nga regalo inatanan halin sa akon.
Tapos, wala na sa sugilanon. Okay na. Kaginatanan, hindi para sa imo, kundi para sa bata. Dayton, idulong mo kami puli. At tadi anak, ma-jeep na lang kita. Masako si Dalton eh. Isa pa, palapit man lang ining mall sa aton. Isa lang kasakay. Idulong ko kamo, Tadi. Ara! Baby, fan. Domingo man subong, kagida ako masako. Pero istorbo na kami sa imo. Pero nag-enjoy ka man. Tugragdagaw ka man gani eh. Well, paano naman ako mag-enjoy dire? Kaya wala man ako sang kaupod. I'm all by myself. Kabakatala ka. Nga wala ka galisang upod. Para nga hindi ka matak-an. Si Lola Asuncion bala, upda. Nakikita sa iya ka doktor. Kag wala man ako sa napinsaran nga mahimo nga updon ko. Kaga natabuan man nga ari ka mo dire. So, kita na lang nga apat ang magkaupod. Sa galing asawa mo? Wala ako sa asawa, Wing. Ha? Ang sasamiyo ko nga ang isa katanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Is this goodbye? Mga biyanso dagit ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn nga iyaman gid pasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kaupod, sang isa kahandom. Direksyon Marnie Mungkal. Sa panahon sang Paskwa, wala toong ginahiwat nga mga Christmas parties. Gani mga kabombo, agud lubos naton ma-enjoy ang selebrasyon. Kag mapalayo sa disgrasya, dapat kita nga mangin mahinalungon. Kung ikaw nag-organize ng Christmas party, ipa siguro nga hilway sa disgrasya ang venue sang selebrasyon. Ipa siguro man nga naluto sang maayo, matino kag preska ang ginapreparar nga mga pagkaon kag ibutang sa lugar nga malayo sa posible kontaminasyon. Kung may mga pahampang, likawan ang mga pahampang nga nagagamit sang makahulubog nga ilimnon ukon mga pagay nga matalom kag mahimo makapilas. Hindi magpatama sang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Kung ang inyo grupo may kaugalingon nga salakyan, pasiguruhon nga hindi makainom ang nagamaneho sini. Sa pagprepara sang pagkaon, likawan ang madamo nga pagkaon o kon pulutan nga maalat nga nagapadugang sang kauhaw kag nagaganyat sa iban nga mag-inom pa sang mas madamo. Magpreparar man sa mga ilimnon nga hindi makahulubog para sa iban nga wala nagainom. Hindi magserbe sa makahulubog nga ilimnon sa mga kabataan o kun minor de edad. Kung may mga kaupdanan kamo nga nasobrahan sa inom, buligan ini nga makapauli sang matawhay. Kung ikaw ang host sang selebrasyon, hindi magpahubog kag siguruhon nga mabantayan sang maayo ang mga nagatambong. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country.
Basta Radio. Bumbo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko, apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry, kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pundido nga Christmas lights. Check yaron ang mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini, subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kung maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio. Bumbo! If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something of my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Will sing my Ulan ako sa may nabatian. Masulod na ako sa opisina. Kay basi kung makita pa ako ni Rasdre. Nakaibalo ako. Nga siya nagbulos kay Iman bilang manager sa lumberyard ngayon. Oh, ba? Ato naman. Nakabati naman ako sa ginulas. Hindi ko mahangpan. Sino'y nada? May tao na? Sabat! Anong ginabuhat mo dira, Pastora? Oh, ba? Si Ras Amador. Ang anak ni Leonard Amador. Ari na siya sa tupad ko. Nabatian ko nga nagahambal ka nga nagaisanon lang. Kakwan. Nakabati ako sang kulas sa sulod sang payag ina. Ilaga ina. Inang kanal sa unhan, puno ina sa mga ilaga. Amo matuod. Ang mga nagapang dakop sang ilaga, nakadakop sila sang ginatos sa sulod sang factory. Gastos lang ina. Dako nga kwarta. Agi naggasto dira. Agi nasuhol sa manugdakop sa mga ilaga. Ginsilingan ko si Daddy nga isa lang ina kagasto para sa factory. Apang si Iman, hindi ang magpati. Kadamo sang manugdakop sang ilaga. Apang masubra pa dira ang mabulos. Bangod nagadamo ang mga ilaga sa kanal nga ina. Kagahugali. Malapit na lang ang oras sa pagtrabaho. Sulod na.
Malaway sa mata sa mga obreros nga ang ila supervisor ulihi pa sa ila sa pagsulod. Wala ina nagakatabo sa akon, Mr. Amador. Wala ako nagakalit sa akong trabaho. Mas maayo pa nga akong mauna sa malit ako sa akong obra. May napulo pa ko kaminutos o galing manirbato bilang tanda nga masugod ang trabaho. Madugay na ako nakasulod o galing magpanirbato. Kinahanglan kid. Kung kinaulikdan mo ang imo trabaho, kinahanglan buhaton mo ina. Dra ka na. Masulod na ako. Balik doon ko abisya. Bah. Nagatindog yapon siya kung nagapadalom sa niya pinsar. Pastora, nagabantay ako sa imo, ha? Magsala ka paliwat. Mahinulsol ka. Gani magbantay ka sang maayo sa ginahulag mo. Wala gid ako nagsala. Nakita ko si Ras nga nagapanilag sa akon. Samtang nagapalipod sa kortina. Nagapanilag siya. Nga basi ko may makita siya. Nga sala sa akong trabaho. Nakuha gid niyang batasan sang yamay. Siya gid ang nagsulod sa batasan ni Leonard Amador. Adlaw na. Nakita kong kasanag nga nagalusot sa jutay nga giha sang payag nga kahoy. Nadumduman ko na. Katugnaw kaayo kagabi. Kag naisipan ko nga diri matulog sa payag nga ini nga ari sa sulod sang lumberyard. Ang plano ko, mahalin ako diri nga madulom pa. Agod nga wala sa makakita sa akon. Kasakit pa sang ulo ko Bangod ginlampusan ako sang tindira nga nagabaligi sang prutas. Kinpiknikan ko abi siya mo. Ay, paano ini man? Naadlawan ako sa pagbugtaw. Pasi kung may makakita sa akon nga diri ako nagtulog. Kag maakig sila. Kinahanglan nga makalin ako diri. Apang, paano? May nagbukas ang puwerta. Nagkatalikod siya. Kani, hindi ko makita ang yanawang. Ara, nagatubang siya. Kag nagahimutan siya sa akon. Bay, sino ka? Kag anong kinabuhat mo dire? Bay, kalabugo sa imong mga bata ka, kag ang buhok mo, gumon. Kag may go. Hoy, halin. Halin. Kinasipa-sipa niya ako sa iyatiil. Halin. Halin. Halin diri ha. Magaling ka diri nga basura ka. Mo giday. Sipao naman niya ako liwat. Dako ko iyatiil. Hindi ako mo nga kontiil. Hindi. Madulaan ako sa balanse. Hindi mataba ko. Aragoy. Inimal ka. Natumba ako. Natumba ako sa madamo nga kahon. Kagdamo pa diri sa lansang. Aragoy. Ang ako binagtong. Ari, malagi ako diri. Hoy! Magbalik ka diri nga, animal ka. Balik! Animal, matindog ako. Kaglagson siya.
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mahira sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Anong kahon nga to? Ano ina? Nakita kong isa ka bata nga lamugo. Kag nagadalagan? May ginapalagyuhan siya? Kag si Ras? Nakita ko nga nagapagwahalin sa jutay nga payag. Ang bata nga itong iya ginalagas. Pwede ako magsala. Siya ang nagtugas ang gahod sa sulod sang payag. Ramel, bungi siya! Bungking bata nga ina, hindi pagtugting na makalin! Makaluloy man ang bata nga ina. Kung maabtan siya ni Ras. Ramel! Hindi ko siya pagpunggan. Pabayaan ko siya makapalagyo. Ba! Salakyan? May nagapadulong diri nga salakyan? Kag madasig ang pagpadalagan? Mabungguan ang bata ngayon na! Ang bata! Nakanasma pa? Hindi! Mabungguan siya! Maipit siya! Hindi! Nagdulong si hinali ang salakyan? Basi naipit ang bata! Si Daddy ina! Tapos kinang bata nga to. Malapitan ko siya. Mapalapit man ako. Salamat! Wala manong bata. Tugon nakadulog sa hinali si Mr. Amador. Pa, yutayan na ako maipit. Yutayan na ako mapungkuan. Pa, ara, nanaog ang nagasakay sa auto. Nakita ko nga akig siya. Mahalin ako diri palagyo ako. Sabihin ka magkanto! Ha? Mangawat ka, no? Ha? Nakita ko ikaw nga nagwahalin sa lumberyard. Ano? Nagapangita ka sang sarang mo nga makawat, no? Ha? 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 May kasuguan ngang silot sa mga makawat nga pareho sa imo. Kagpat oron ko man nga hindi ka na makapalagyo, kag hindi ka na makapangawat-iwat sa mga tao nga disente nga pareho sa amon. Wala ko yan nagapangawat ya. Mabutig ka pa? Mabutig ka pa? Ras! Ano gigawat sa bata gini? Daddy, wala sa sangging kawat. Kaya nadakpan ko siya. Nakita ko siya nga nagalibot-libot pa lang sa lumberyard. Amo na nagdalagan siya. Ganigin sunod ko siya pakadto dre. Mangawat na sa kuntani sa atong propiedad, mayo lang kinadakpan ko. Maayo. Maayo ka nagabantay ka sa maayo. Maayo gid. Maayo posisyon mo nga akong ginhatag sa imo. Husto ang akong ginbuhat sa paghatag sa posisyon sa imo. Sir, excuse me. Oh. Magpahibalo ka sa mga pulis nga may kawatan dire kag dapat ni nagadakpon. Dad. Masakay na lang ko sa auto mo, Dad. Hindi. Hindi ka makasakay sa auto ko. Kibasi ko may virus nga nakatapik sa ibo. Kag pati ako, malatnan pa. Gani magdalagan ka na lang pakadto sa estasyonan sa mga pulis. Nagadasok siya sa higad. Tag nagatulok sa sakon nga may kahadlok. Aloy ka sa akon. Wala ko yung nagpangawat siya. Nakaibalong Diyos nga wala ko nagapangawat. Wala. Amoy na nga siling sang tanan nga nadakpan. Malain ka mo. Malain ka mo tanan. Ginagkaros niya ako. Kaya ginasumbag-sumbag. Uy. Wala tanay. Wala tanay. Ako! Hindi ako mag-indasok sa dingding! Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sang madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Paskwa. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season.
Hugasan sang maayo ang kamot antis maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga gasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon, ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o kon putson sang maayo ang mga pagkaon, agud malikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ila tagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kon sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something of my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Nabay. We'll sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!